D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Kagay 5 oras na to, alas 3:09 na babungga. Doon nagapitla na si Macho Collet. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C, mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkanto sila ikisan nagligad, sakit kidya katama, tihambasan tiyo ko, tumarkos ang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day, 3 kadlaw, tula ang sakit sa apon tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C, mabaka sa mga butika. Sport K5 News FM. Sport Biotic. Oras na alas 3:12 na mga ka-K5. Oh, wait lang nga, gina-check na to ng audio, no? Hindi ko ma-play diri aton audio sa sulod, no? Alas 3:12 na mga ka-K5. You're still listening to the best radio station sa 88.7 K5 News FM Philippines. Well, sa mga ka-K5 na to naga-enjoy subong sa atin and pamatik gyapon sa number 1 radio station sa Iloilo. Kaupan niyo gyapon Matso Coli. Mga ka-K5, stress na, tiyempo na sa pagdulak. Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love to the world, giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service worldwide, netwide. 24 oras. Ang radyo kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Ay nakariband, wala ka bayad utang. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Utang mega-miga, sukot away-away. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na, dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata, gulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga. Nangogid ya. Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud. Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon. Kampiyon. Wala ka pa gani ngalan, dako na ulo mo. Alas 3:15 na. Bayad-ayad nga hapon, Western Visayas. Number 1 radio station sa Iloilo. This is 88.7 K5 News FM. Sa mga K5 naton nga nagapamatisumbong sa aton nga hapon. Nakapangapi na bala ka mo? Sang pinakanamit nga kapi ni Dr. Ramil Itang Oil. DTX Coffee Mix, may kape ka na. Naka-detox ka pa. Well, good afternoon sa tanan naton nga mga suki sa kahanginan, especially na ginaton nga mga taxi patrollers. Mamatisubong sa aton, mga driver sa sikat, tricycle,
mga tatay kag nanay nato nga nagapulupungko sa dalom sang Indian mango paho dira. Ara iban sa sulod sang ilang salakyan nga naga-travel pakadto sa ilang kaladtuan. May dayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Kag especially pagida sa aton nga 180 barangay diri sa syudad sang Iloilo. May dayad nga hapon sa inyo tanan-tanan sa Common City diri sa syudad sa Iloilo, Ampasa City. And 42 ka mga kabanwahanan may dayad nga hapon. Good afternoon sa inyo tanan-tanan mga ka-K5. Sa mga nanay kag tatay naton dira, o libaton ko nagapulupungko kamo da. Nagalantaw-lantaw ka muna sa mga tanom ninyo. Samtang ang inyong radyo nakatutok sa K5 News FM kag nagasinigabong. Pamati lang ka mo diri sa #1 radio station, K5 News FM Philippines. Well, good afternoon man sa mga friends naton. Ginagabamati man sumong zaton dira sa may Sara sa 88.7 K5 News FM Sara. Good afternoon. May rayad nga hapon sa inyo taga Sara dira may hapon. 95.7 K5 News FM San Jose Antique nakatutok din sa K5. May rayad nga hapon Cruhay Antique. Ara ko dahil sa Sibalom sa May 20, 21, 22. Yan yung mga fans club ni Machocolate malagaw man ka mo da. Pwede na Sir Arjan ka programa sa imo sa 22, sir? Dalon ko dang artista, sir. Dira ko lang interviewon. Abot ko pasugtan ko sa amon station manager, ha? 97.3 K5 News FM Bugasong. Nakatutok din sa atin #1. Hello sa inyo tanan-tanan. Well, subong nga hapon turutam yahon taman ulo itik-itikon ta naman ang aton mga nanay kag tatay. Sa pagpamati sa aton nga program subong hapon tamyaw anay si Machocolate sa inyo tanan-tanan. Good afternoon sa friends naton taga City Hall. Nagapamati sila subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Hello gali kay Inilin Villamor. Mayang hapon DJ Machocolate. Sa tanan nga nagapamati sang K5 News FM. Good afternoon si Tristan White. Mayang hapon si Erlina Tilarma Goles watching live diri sa Telecom Compound Barangay Quintinsala, Lazaro. Good afternoon, Machocolate. Shout out lang na sa baan ako nga si Noel Goles diri sa Telecom Barangay Barangay Quintinsala, Lazaro. Okay, mayang hapon sa inyo sa compound sa Barangay Quintinsala, Lazaro. Good afternoon. Hello, galing kituto Deds kay Sir EJ Cordovan. Nakatutok din. Good afternoon. Hudlom, mayang hapon sa inyo si Erlina Tilarma Goles. Mayang hapon si Mandelin Shautong. Ara ko agapon sa Pasig, ma'am. Good afternoon sa inyo tanan-tananda. Kay Nanay Nenfang nga nagapamati man sila subong sa aton. Mabalik ko da karon na kay check tatang live ni tatay. And also sa mga friends naton nga nagapamati man subong diri sa may Uton. Kay Nanay Susan, good afternoon. Ba salamat gid sa inyo nga ginpaama naman nga langka sa akon. Dira sa Dulunan bala may ngapon sa inyo tanan-tananda. Good afternoon sa inyo. Hello gali sa kay Robert Pillones. Nga nagapamati subong sa aton. Robert Pillones, how are you? Kamusta naman ang inyong mga friends? Machocolate. Diriya sa Iloilo, sa Netherlandia, isa lang niya ka-ICC. Diri sa aton mga ka-K5, no? Ang ICC naton di 3 kabilog. Oy, perdihon ta sila ya Kaya ang ICC naton 3 kabilog, mga sa Netherlandia, isa lang niya ila ICC. Ang ICC naton diri abi mo anong una? Amo nang una ang Iloilo City Center. Iloilo Convention Center. Kag Iloilo City Community College. Tatlo aton ICC di laya isa lang lawlaw. Good afternoon kay Miss Bulyones. Kaya nagapamati. Share the live mga K5. Kaya atong programa may twisting kita karon no before kita karon sa hapon dugay-dugay.
Ay na magkalipan maginom sang GTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw protection sa aton lawas. Kabalo ka naman bala mga K5 sumong ang sarcoma ang isa ka rare at ublagsahon nga sa isang cancer. Ini ang isa ka mga pinakamabudlay bulungon ilabinigi kon late stage. Duwa ka klaseng sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcomas. May 60% ang sarcoma ang nagatubo sa kamot kag tiil, kag 30% naman sa tiyan, kag 10% sa ulo mga K5. Likawan naton ang sarcoma iban pang sign nga sang cancer maginom sang DTX 500 Mighty C adlaw-adlaw. Sa mga K5 naton, inom ka mo sa GTX 500 every day to protect ourselves. And sa mga K5 natin, mga kaliban mag-inom sa D3 Bio. Ang D3 Bio naman mga K5, mabudlay na kung may dinggi ka, tiinom ka sa D3 Bio, kagikan nini sa cold press extra virgin coconut oil nga may vitamin D3. Sa mga K5 natin, di magalipat, D3 Bio, ang #1 nga superfood supplement ni Dr. Ramil Itangoy. Well, subong nga po mga ka-K5, buksan ko ang linya, nay. Sino na gusto magtamyaw, subong? Sino na gusto mag-itik-itik sa konde? Sino gusto mag-chismis? Siyempo yun na subong sa pagchulo-chismis kay Macho Colita. Good noon, K5 DJ Macho Colin, watching live in Barangay Moto, San Dionisio, Iloilo City. Ay, Iloilo. God bless. Tawag na ka mo di. Kung sino na gusto mag-enjoy-enjoy, magtulot tamyaw-tamyaw, tawag na ka mo di Di na maguya-huya. Basta si Macho Colin upod mo sa Jahon to di mga K5. Ay caller kita subong sa line number 2. Awa mo yung ngapon. May ngapon, sir. Hello. Happy Monday. Grabe, Lones na naman dugay-dugay. Disyembre na. Kamusta ikaw, dagwapo? Yari ka pa, way, pa nagatlawas ko kay damo gapon customer. Aba? Grabe, gali. Pila ka bilog ang ipamassage mo, how? Sobraman ko 16 katawa kagapon eh. Bao, perte! Madamo, gali. Monthly sales nga daan sa SMCT kapon. Last sales. Ang last to. Amo tong last kagapon. Ay, grabe, gali. Dito, damo agad yung customer, gali niya. Damo, gani. Grabe. Diwa nagpala mo ipoy mo lawas, kasi kaya damo ka sa ginaobra? Okay. Yan sa ilo kami, dampi sa may ingon sa CR, sa PWD mo, tete. Yan, siya, yan, palapad-laparan, pa mo, amon na accommodate niya customer. Okay. Sige, palapad-laparan nyo, gali. Ay, wow, grabe. Tagaan-ta ka na isang tiyempo. Anong gusto mo sa mga ipamangkot kay Macho Colette? May gusto ka da nga manghatag jokes? May joke ka da nga yatag sa akon subong? Sige be. Ano? Man siguro, sir, mata. Ano? Wala man siguro, sir, mata. Wala pagagana ang utok ko. Wala pagagana ang utok mo? At isa doon pa na yung magana ang utok mo, yaya. Sa next week? Sige, tamyaw ka na palangga. Agaw tamyaw, dali. Ma-plug lang ko na yung sir mat number ko sa gusto lang mag-kick-friends ako na sa waiting. Go. Ara ko number 0935-91-75-55. Liwaton ko 0935-91-75-56. Tamiyaw ko tanan niya tagpalamantis ang K5 ko sa family law, especially sa imo, Sir Matt, kay Station Manager Sir Enrico Sorita Jr., kay K5 Rice, kaya may lahi nga palang gagawin ang banwas ang patutan. Nagikan dari sa may Landoni, nagid lamang si K5 Rema Arroyo para sa kampiyon. Nga balita, serbisyo publiko kang Kalingawan. Sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News kampiyon. The best gidya kay kampiyon gidya ya. Tawag na ka mo rin sa may gusto di magtawag sa akon. Tawag na ka mo di enjoy kita subong hapon. Enjoy kita subong hapon. Para nga maka-enjoy kita subong. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
26 after 3 mga ka-K5. Enjoy tagyapon ang aton nga live. Hello to Regine Videliez nga nagapamati sa bong sa 88.7. Machokolit, tamyaw ko lang ang friend ko gali diri sa may Robinin. Buksan ko liwat ang linya sunod na gusto mag-chika-chika kay Machokolit. Tamyaw na ka mo da. Tamyawan ka mo mga birthday nyo da. Tamyaw ka mo dapat kay Monday subong sa jahon tani. Ikabalo ko subong Monday na mo da mo obligasyon na mo da mo sa papers work. Kaya dia, pamati ka mo di sa K5 News FM para nga mag-enjoy kita subong nga hapon. Tawag na ka mo. Aring number nga pwede nyo tawagan mga ka-K5. Call me now sa 0919-0986-314. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na. Para nga mag-enjoy kita subong mga ka-K5. Tawag ka mo din sa number nga 0919-098-6314. Good afternoon sa tanan natin ng members ng officers ng K5 News of Family Fans Club and International Chapter 2. Mayang hapon. Good afternoon sa inyo tanan-tananda. Good afternoon sa kay Rogie Billones. Nagpamati sa mong si Rogie Billones sa aton. How are you? Nakatuto sa 88.7. Madamo din nga salamat. Machokolit! Liyaw ko bitamyaw ang akon nga lolo nga nagpamati sa mong sa aton. Oy si Lolo. Mayang hapon si Lolo. The best. Machokolit, hello gali sa mga friends ko diri sa may Bitasor. Mga Tahala family nga nakatutok di sa buong mayang hapon. Rapag sa Alegre kay Nanay Nenfa. Good afternoon sa imo Nanay Nenfa. How are you? Hello man kili sa mga friends naton diri sa may Butda Uton. Nga na always nakatutok sa 88.7. Buksan kong linya. Tawagan mo din 0919-098-6314. 0919-098-6314 kag 0969-071-6314. Tawagan mo diya 0969-071-9481. Ang isa ka number na. Pwede ka mo di katawag kag mag-enjoy kita sa mga hapon. Mayang hapon, Machokolit. Tamyaw ko lang dagali ang friend ko nga nagapamati sa akon. Oy, sino nagapamati? Si mga friend? Ay, grabe niya. Liyog ko lang. Say hello sa mga friends ko. Alright. Say hello sa mga friends niya kung nga nagatutok subong sa K5. Good afternoon. Well, and especially pagid sa mga friends ko diriya nga nagapamati sa buong hello gali kay Tuto Denza. Kasi kabong di subong sa K5 sa Telecom Compound, sir. Si Ma'am Erlina Willing. Sir, gapamati di subong sa kay Ma'am Naida Laksi sa barangay QS Zaros, sir. Sino gini nga di Laksi nga pa makilala ko man. Good afternoon sa inyo. And also, mayong hapon, my lovely DJ Machokolit. Mayong hapon, nalit kami di kumati Nita, Nika Nining Maymay. Good afternoon, DJ Machokolit. Tamyaw ko lang si Tuto Juta si Jo. Kag Manong Tan nga nagapamati. Good always see mo from Banje. Mayong hapon, Tita Banje. How are you? Long time no see. Grabe ito, kilalahay kami ba? Ayos naman po, Machokolit. Sa pagbalik ni Machokolit, may basahon ako isa ka letter. Para nga mag-enjoy man kita. Dari lang, we'll be right back. More music, more fun on favorite radio stations. 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
kapag tilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaho. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habiling kahandurawa. Kita, padayon nga magapugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makaako, and that instrument gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man gusto. Of the Filipino. Wow! May puso! Alas 3:40 na mga ka-K5. And you're still listening to the best radio stations, 88.7 K5 News FM. Doon kadasig lang sa tiyempo, tapermi mga ka-K5, no? Nanotis yung kung magbugta ka mo kunaga, malangalin alas 6 ang pagbugta mo kunaga. Makaulubra ka lang gamay-gamay, pagbalikid mo sa relo, alas 9 na. Gadugay ang balong pa hunay-hunay lang ko, mapiyong-piyong ko na. Iti ka sa mix sa katigulang, amuna mo. Mapiyong-piyong anay. Pag abot alas 10, uy, alas 10:30 na. Tigang ka naman. After tigang, manyaga. Gadugay mapiyong-piyong, magbugta mo, alas 3 na naman. Nay, grabe na eh. Pagkadugay alas 6 na sa gabi. Pagkabos, agad na naman. So kadasig lang sa aton nga panahon na. So mo na gani mga ka-K5 naton. Ay di nagadugang ang aton ni Dan. Mas maayo nga hindi ka magpanghilabot sa mga ginaobra sang iban.
Mind your own business lang gid mga ka-K5 para nga at least hindi ikaw mabudlayan. Kung the more kayo mo nag-intra sa mga istoryas, mga chulo chismis da, at least nga wala ka problema, makahatag ka pa problema sa kagalingon, mamambal ka ba taniwan, alam ko nagsa-duso-duso. Natin nonto naman ikaw da. Wala ako. Wala basang babae. Well, good afternoon sa kaya Filipos King. Mayong hapon. Mga ka-K5, ari naman isa naman ka-letter naman nga basahon nato ang title. Sinang una nga istorya. Alas 3:42 na ka-K5. Nadamduman mo bala sa unang nga panahon nga kung magbugtaw ka. Ginasingitan ka sang imo nga lolo sang Sarisa o diri sa syudad sang Iloilo Datilis. Madamduman mo man bala nga kung magpatak alas 4 sang una. Maglabay ka sa mga balay-balay. May nag-aaso-aso na sa ilang nga balkonahe. Mamiss mo gidya ang sang una nga panahon. Ma-chocolate, nag-share ako sa imo sang akon nga story. Ay gusto ko man ma-chocolate nga makahatag sang inspirasyon sa aton nga tagpalamati. Taguwa lang ang ngalan ko nga si Philip. Ma-chocolate sang una nga panahon, kung mga kikang ginikanan mo, ginakwaan ka sang silhig, kagampakon. Subong, kung disiplinahon mong bata mo, ikaw pa ang malain. Ma-chocolate sang una nga panahon, nadumduman ko nga nagakaon lang kami sang ibo sa balay para lang nga makatapos sa pag-eskwela. Kag si Ma'am Aryan subong nagapahuway kay ginahilanat siya. Ay nga po sa imo Ma'am Aryan, thank you for highlight. Kay Sir Joe na kay Aisle. Aisle baho likoy. Aisle baho ngipon. Amo ni ang mamiss na amon sa bata nga ni. Ma-chocolate. Sa una nga panahon, nagambal ka nga tigulang, naga-bless ka gid. Grabe gid ang learnings ko sa una sang sa umapa kami. Pagpatakala sa sang hapon o sang gabi ma-chocolate, dapat ara na kamo sa sulod sang balay. Nagapaliwa-liwa kag nagahulat panyapon. Subong yung ma-chocolate alas 6, wala pa yakapuli ang bata halin sa eskwelahan. Sa una, grabe ang kakulba namon sa amon ginikanan. Sa nanay kag tatay. Once nga magmudlo pa lang ang mata sa nga akong ginikanan, ma-chocolate, gakurug-kurug na ako. Pero subong ang kabataan, mudluan mo, layasan ka. Akigan mo, sabdon ka. Amo na subo ang bag-ong teknolohiya sang mga kabataan. Kabalo ka bala ma-chocolate nga kumadumduman mo sang una nga panahon. Once gani nga magsabat ka sa ginikanan mo kag matampaan ka, grabe nang kakulba mo. Gusto ko lang i-share sa mga kabataan sa mga nagapamati sa imong programa, ma-chocolate, nga may mga kabataan nga wala nagarespeto sa ila kinikanan. Nagidad ako ma-chocolate 15 anyos. Kag may magulang ako nga 18 anyos. Kabalo ka bala ma-chocolate sang una. Nga magpuli kami sa balay sang akon nga manghod. Nakapreparar na ang amon
nga kalanon. Si nanay ko labandera, matsukulikag ang akong tatay manugtasok sa uma. Musilikon, ginahire na siya nga mag-ubra sa tasok agud makakuha sa tubig nga ibutang sa uma. Kami naman mga kabataan matsukulik, kinasugo kami ni tatay kag ni nanay nga mananom sang humay. Ibig kay hindi ko kabalo matsukulit, ang ginaubra ko, nagakadto ako sa uma kag nagapananom. Isa ka beses matsukulit may tiya ako nga taguon talang sa ngalan nga Mercy. Si Tita Mercy matsukulit, close sila sa ngakon nga nanay. Siya na nagpadako man sa amon, bulig man, kay napatay ang iyang abana. Kabalo ka bala matsukulit, samtang nga nagapananom kami, ang akon nga manghod nga lalaki. Nakabatsyag sakit sa ulo, kagulpiyada lang natumba mismo sa uma. Grabe ang kabalakas ang akon nga amay kag iloy. Gindala namon sa hospital, kag bad news matsukulit, why nakaabot ang manghod ko nga lalaki sa hospital, napatay na. Grabe man, tuman kasubos ang akon ginikanan. Kabalo kabala matsukulit, nga nag-strive gid ako, kay gusto ko nga buligan ang akon nga nanay kag tatay. In short matsukulit, nag-school ako sa college na working student. Grabe man ang akon nga strive, agud lang matsukulit nga mabuligan ko ang akon amay kag iloy ngara sa uma. Sang nakagraduate na ako matsukulit, nangita ako obra sa syudad sang Iloilo bilang isa ka call center agent. Sang nagasweldo na ako matsukulit, ginapadalaan ko si nanay kag si tatay. Biskan pa makalang nila sang bulong, kay hindi man tama kadako ang akon nga sweldo. Kung kisa wala sila gani kabalo, nga ako mismo sa boarding house, wala kami may ginakaon. Hindi ko mabayaran ng boarding house kay galibog pangulo ko, kay mas dako pa ang gasto ko compare sa akon nga sweldo. Nag-strive gid ako matsukulit, agud nga makita sa ginikanan ko kag hindi sila makaproblema. Way kabalo si tatay kag si nanay matsukulit nga mas problemado ako. The time matsukulit, nagedad na ako 23 anyos, kag may nakilala ako nga babahi nga taguon talang sa ngalan nga Janet. Si Janet matsukulit, isa man ka call center agent, kag nag-upod kami. Sa sulod sang isa ka tuig matsukulit, mapakasal kami kung tani, pero wala na dayon kay nakulang ako sa budget. Ginpakilala ko kay nanay kay tatay ang akon nga girlfriend. Kag buto man si nanay kag si tatay, kay tuman man kabuot si Janet. Matsukulit, sangin pakilala ko na si Janet kay nanay kay tatay. Naghambal man si Janet sa akon nga kabuot sang imo nga ginikanan. Pero basi first impression ko lang. Gintulo ko dayon matsukulit si Janet, pero sa tuod-tuod lang wala ko pa na-meet ang family ni Janet. Mismo ang iyang nanay kag tatay.
Ako naman ma-chocolate bilang isa ka lalaki, ginaintindi ko na lang. Kay natural, ang mga babae may pagka-moody man nga pamatasan. Pero wala ko lang ma-chocolate in mind because nga gusto ko nga kilala akong gid si Janet samtang nga naga-obdanay kami. Grabe ma-chocolate ang akon nga paginolsol. In short, kay abi ko si Janet, isa ka babae nga nag-abot sa kabuhi ko nga mabuot. Nag-star kami sa balay nila ni nanay kag ni tatay, agod nga mabuligan ko sila. Siyempre tigulang na, ang akon mga iloy kag amay. Kabalo kabala ma-chocolate nga, kung maglakat ko, ginahimo ya sulugoon si nanay kag si tatay. Pero wala man kapanugid si nanay kag si tatay sa akon. Ang tiya ko lang mismo. Natural, una hindi ako magpati. Because, abi ko lang, ginampangan ang akon panguna-una. Kung gina-brainwash, ikaw ma-chocolate. Pero garabi ang akon nga pagbaliwala sa akon nga tiya nga si Tita Mercy. Uli ko na nibaluan ma-chocolate ng akon iloy. Ginahimo sa akon asawa nga timbang. Ginapalaban niya sang bayo. Kag siya mismo mahigda-higda lang. Ang akon nga iloy, tuman man kabuot, ginatabon-tabunan niya lang. Pero nagamba si Tita Janet nga, ang inyo kabuhi sa pilakadlaw nga duwa, wala ina siya sang ginatawag nga pakadtuan kung ang asawa mo mahilig magasto sa wala pulos. Ma-chocolate, yin pang ukay ko ang aparador namon daw halos mga casing, mga bags, mga bayo nga hindi man magamit, amo na ang ginapamakal niya sa banwa. Ginabalaan ko si Janet ma-chocolate nga i-save ang kwarta. Kaysa pila ka adlaw base may emergency kita, hindi naton makita ang aton nga pinabudlayan. Ang sabat ni Janet, sige lang, may sweldo man kita gihapon. Daw naglabuan ay kami ma-chocolate ni Janet tungod lang sa kwarta. Inabalaan ko si Janet nga always kagid. Kay butang mo sa imo nga panghuna-huna. Nga dapat masupot kagid biskan mag-inano. Wala gyapon nagapamati si Janet. Asa nga nagabot sa point ma-chocolate nga ginabais niya na ang akon nga nanay kag nagapinamuyayaw na. Hinabalaan ko si Janet kung amo man na obrahon mo sa akon iloy. Mas maayo nga magbulagay kita. Nagibihibi man ma-chocolate si Janet sa akon kay hindi niya gusto nga bayaan siya. Pero hindi ko mabatas ang ginaobra niya sa akon ginikanan. Yun lang tahon mo ma-chocolate, mahigda lang siya. Si nanay pa ang nagapreparar sa iya nga pagkaon. Kung mag-ubra ako, natural, call center ako ma-chocolate. Aga akon ubra hasta sa hapon. Pag-abot ko sa gabi alas 10 na, makaon na lang ako kung magtulog. Nag-expect ko nga ang akon asawa ang nagahimos para sa akon. Nag-abot sa point nga si nanay ko ma-chocolate, nagmasakit na back down. Dito ko nakita kag na-realize nga biskan panghugas ang pinggan si Tita Mercy pa. Tanan nga hilikoton sa sulod sa balay. Wala siya pakialam. Ang tuman pagid ma-chocolate kasakit nga nag-abot sa akon kabuhi, ang ginambalan niya si nanay ko nga may pamilya na ang bata mo. Hindi na hala intradira. Nag-ipos na lang ma-chocolate si nanay kaya hindi niya gusto nga magbaisay. Gusto ko lang tani mga advice sa imo ma-chocolate kung ano ang dapat nga himuon
sang parayusin na nga babae. 5 years na ako nag-aobra bilang isa ka call center. Until now, nga damo man nag-aagi nga kwarta sa amon kamot, wala gid ako matsokolit na kasupot. Biskan 3 lang man kalibo. Wala gid ako sinuptan. Kaya kung hindi mo siya pagtagaan, matsokolit si Janet, gariklamo man. Okay lang taning kung pamakal siya sa mga gamit sa sulod sa balay nga pwede magamit namon. Galing ang luho niya, ginauna niya. Gusto niya gin magbakal sa mga gamit sa lawas niya. Miskan wala siya kananon, kaya nagasalig siya sa akon nga nanay kag tatay na nagapag-uma. Hindi pa magkaon sang utan, pistlian pa. Matsokolit, salamat sa pagbasa sa ngakon nga letter. Ano yan na advice mo? Padayunon ko bala ang relasyon ko sa ini nga babae, total hindi kami kasal? O kon, mangita ako sang bag-o? Or, mga buhi ako nga kaupod ang akon ginikanan, ay sigurado nga makatibawas man ako sa pikaduhon. Thank you so much. Oh, grabe ang istorya ni Be. Grabe, kids. Ha? Well, sa mga K5 nato, no? Basta may mga advices ka mo dira nga gusto nyo i-advise aton. Hindi nyo pagkalipatiya. Tawag lang ka mo din subong may mga tiyempo pa kita. Mabasa kita sa mga letter. Well, K5 sa mga K5 nato nga nagapamati subong. K5 na kop ka ilogo mo promo. Mga K5 sumugod. Subong nga adlaw, kag kung ikaw ang nagpamati sa K5 News of Fam Iloilo, kag wala mo ginalhan ni mo radyo, basi ikaw na madakpan sa ngamon nga team sa K5 News of Fam. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News of Fam Iloilo, instant magabaton ka sa nga isa ka coupon. Kung sa diin mahimo mapasakop ang imong ngalan sa raffles ng K5 News of Fam Iloilo. Kag hindi lang ina kung may ipakita ka nga mga produkto sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Kasubong sa GTX 500, D3 Bio, MyTC, kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa. Ang iban may additional ka nga tubtom 5 coupon para sa more chances, the more chances nga magdaog ikaw mga K5. Pagagabuton sa live programs sa K5 News FM Iloilo ang mga swerte na tagpalamati. Bantayan ang paglawag sa imong ngalan kag alerto gid ang imong cellphone mga K5. Automatic magkatawag ang K5 News FM Iloilo. 3 katawag lang ang pwede na mahimo sa K5 News FM. 3 lang ako, hindi umasabati natural. Mangita naman kami sang bag-o nga tawgan para magpasakop sa aton nga raffle. Magapadulo, magkanto ang K5 News of M. Sa inyo balay ka dito ang ihild ang paglugo sa inyo balay. Wow, grabe May 2 ka kahon nga, may unod nga 2 ka dice. Ang mga dice nga may mga yara nga appliances kag cash prize, no? May mga ngalan dira. Kag may yara ka pa sa consolations nga GTX Coffee Mix. Wala niya perde mga K5 Ilisuan nyo lang radyo nyo sa K5 News FM Iloilo. Mga K5 naton, thank you so much, kid. Kapon nyo giyapon si Matsokolit. The number 1 radio stations diri lang sa Iloilo, K5 News FM. K5